Dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. After 22 years, kitaliwat ang magabalik sa radyo. Ini si Greg Gasataya, nag-aimbitar sa inyo tag sa kabiyernes, 9:30 to 10 a.m. sa Bombo Radio Bacolod sa aton programa, Ang Kampiyon sa Serbisyo. Alas 9:40 ang takna sang aga, mayong aga Bacolod, mayong aga bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kag kutob sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad subong aga, maayong aga din sa inyo tanan. Kamusta ang inyo biyernes ang aga? Kamusta ang mga hilikoton sa panimalay? May iban nga naga panghimos na, may iban nga basi nagapreparar pa pamahaw. Ini si Greg Gasataya, naga-welcome liwat sa inyo sa aton sining isa naman ka edisyon sa aton sining palatuntunan Kampiyon sa Serbisyo nga mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod every Friday morning alas 9:30 sang aga tubtob alas 10 sang aga, no? So it's been a very busy week para sa aton tratanan. Kadamo sa pila ka mga aktibidades diri sa aton sa Bacolod, kag didto man sa Congress sa nagdigad nga mga inadlaw, but ang pinaka-importante subong ti ano ang pila ka mga butang nga pwede naton mahimo, ano pang aton mga hilimuon, ano mga naka-schedule nga mga aktibidades, no, para sa aton sini man sa kabarangayan, kadamo man sa mga schedule nga mga victory party, no, kag damo sa naka-line up, no, but ang opisina since Thursday or Wednesday, no, Wednesday, Thursday kag subong adlaw, Friday, kutob sa mga nag-apply for medical assistance, burial assistance, kay ban pa nga mga kinanglanon, we have been facilitating sa pag-release, no, sang sini nga mga bulig nga inyo sini nga gin-apply, no, pinaagi sa opisina, kag ginaresponderan sang aton sini nga national government, pinaagi sa DSWD, kag pila pa ka mga ahensya sang gobyerno, no. So since Wednesday up to now, ang estimate naton there are about 2,700 ka mga kautura naton ang naka-avail na kag maka-avail pa, no, sang sinimpila ka mga programa nga gina-implement sang opisina, no, pinaagi sa aton sining nagkalain-lain man nga mga line agents ni. So no, sa sinumanda nga luyag kag interesado kag nagakinanglan sini nga mga programa, all you have to do is kadto lang sa office, no, dira sa atubangan sang government center along High Street, no, sa ground floor, ara dira ang aton sining opisina nga magabaton sang inyo sini pila ka mga request, no, bit as I said, medical or burial assistance. Sa iban nga luwag mag-apply for scholarship, same thing, no, palagbok lang dira kay that is our policy, no, first come first serve, no need for any recommendation or endorsement. Kadto lang kamo, no, para at least kung available ang pundo, automatically ang opisina among nagatawag sa inyo tanan. Alas 9:42 ang takna. Next week, no, pila man ka mga dalagko nga barangay diri sa aton sa Bacolod ang magaselebrar sa ila sining fiesta, no. Ang Barangay Sumag, ang Martesan Festival, which will start man by next week, no. And sa among Drasman Silingan, magpatigayon man sang Magsinadya Festival, no, starting man I think November 21 bla, no, kung hindi kita sala, no. So may mga naka-line up nga activities and luyag na tagaan subong aga sang tinion ang nailiher nga kapitan or punong barangay sang Mansilingan para at least kaimbitar kag makapalapot man sang pila ka mga aktibidades kung ano naka-line up, no, for the fiesta sa Mansilingan
starting November 21 until November 27. We have on the line ang aton sini Kapitan dira sa Barangay Mansilingan, Kapitan na Inday France. Dahil mayong aga sa imo. Mayong aga, Congressman Greg. Kag mayong aga sa tanan naton nga mga tagpalamati. I was informed no nga ang barangay kaupod sang council has been doing a lot of preparations no. So pwede nimo mapabalo sa aton sini nga mga tagpalamati subong aga ano ang matabo by next week no nga aktibidades dira sa Barangay Mansilingan. So actually, ang aton nga Magsinadya Festival, hindi lang ni siya isa ka adlaw, kundi ginhimo gini naton week-long nga celebration. Ang from November 21 to 23 may ara kita mga satellite parties sa mga kalain-lain nga mga purok diri sa Barangay Mansilingan, mabutang kita sa Bakyas, mabutang kita sa Paglaom, kag mabutang kita sa Kabugwason area. Bali ang mga satellite parties nga ini do mga mini baylihan balakong nga ti kabalutan nga ma-enjoy gid ang tanan no. Nagwa ta banda, nagwa man ta DJ. Kag of course aton man ginimbitara ng aton nga mga sectors diri sa Barangay Mansilingan. May ara kita bida ng toda, may ara kita event man para sa tanan nga senior citizens diri sa Barangay Mansilingan. Ara man, no, may bongga kanay man ta para sa mga solo parents naman, kag may event man ta para sa mga PWD. So tanan ini no gintingwaan ta gid nga wala gid ya sang sektor nga mabilin diri sa barangay. Kag of course as citizens who are responsible no for our intergenerational responsibility, ang aton nga sangguniang kabataan kaupod man sa barangay council magakonduct kita sa aton nga clean up drive. Kag sa sports naman niya may ara kita mga billiards competition, chess competition, darts, dama. Kagintap man naton ang mga sports nga kabalo kita nga damo gid look forward no nga mga maga-join sa aton nga sports no. Kag isa man no sa mga highlights man naton wala labot sa aton nga street dance and arena competition kag pop dance ang aton nga Miss Mansilingan. Ang miyara pagid kita sa aton man nga first pagid nga Magsinadya Queen. Kag of course, ang pinaka-highlights gid sa aton nga Magsinadya Festival, ang aton nga Magsinadya Kita Party. So madamo-damo ini nga mga aktibidades ang naga-line up man sa aton nga mga isig kapareho kasi manual diri sa Barangay Mansilingan. Starting Monday, as you mentioned, may mga satellite parties, no? Or ginlaptan ninyo ang mga selebrasyon. Ano ang schedule by Monday, Kap? Bali sa November 21, mayara kita satellite party sa Bakyas. By November 22, may ara kita satellite party sa Kabugwason. Tapos, may pop dance man kita diri sa gym, sa barangay gym naton. Sa November 23, amo na siya ang bida ng toda. Ara man ang bongga kanay sa November 23, kag may ara man kita satellite party sa Paglaom gym. So kung makita mo ang aton nga parties, gintinguan tagidya nga bisan ano kalayo sa mga kapurukan mabutang gid daya parties. So para wala gid sa purok nga may mabilin. So, sa inyo nga party, no? Like, for example, ang sa Bakyas on Tuesday, ano ang ekspektaron sang mga pumuluyo nga mga aktibidades dira? Bali sa 21, amo ni siya ang satellite party ta sa Bakyas. So, ang matabo diri, may ara kita kaon-kaon dira sa, bali ihiwat ta ni siya sa kilid sang Pure Gold. May ara nag-imbitar kita banda, kag nag-imbitar man kita DJ. So do ka a small celebration but at the same time gintingwaan tagid nga mag-enjoy gyapon no ang mga pumuluyo sang Bakyas. Okay, so that's from November
21, 22, and 23, mayara kamo different satellite parties nga pagahiwaton, bakyas, paglaom, kag sa kabugwason. May gin-mention kakaina about Miss Mansilingan. No? I think first time ni siya nga pagahiwaton ang Miss Mansilingan in line sa Magsinadya Festival. Yes, actually, this is the first time na may ara kita sa Miss Mansilingan. Usually, ang ginahimo na diri sa barangay kung may mga fiesta, per purok lang siya nga may mga Miss, muna. Pero subong, kiti na-inspire man kita sa Miss Bacolod Mascara. So, hambal ko, why not, di ba? Basi pa lang, may mga ara kita di mga hidden bala nga mga beauties kiti damo-damo gid yung mga gwapahan man diri sa Mansilingan. So nami gid nga miara man kita Miss Mansilingan kagti kung ready gid siya yung maga-compete, pwede ta siya ipadala sa Miss Bacolod para mag-audition. Di kaluyan kung qualified man siya, padayon na ng iyaman nga journey. San ni siya kap ang Miss Mansilingan? Kag din ang venue sini. Okay, so ang Miss Mansilingan, this will be on November 26. Kagang venue naton, diri lang gid sa barangay. So hindi gid ya maglayo sa Mumuluyo. Diri lang gid sa barangay gym. Magasugod kita mga pasulod mga 5:30 PM. So may mga pila ka bilog na candidates so far ang magapasakop sa inyo sini nga Miss Mansilingan? So far, mga 9 kita. Oo, 9 ka mga beautiful candidates ang nakasulod after sang screening natin. So ongoing na ang preparations for this sa inyo sini nga mga participants? Yes. Almost every day, got trained gid sila. Kag last night, makatapos sila sang ilaman nga photo shoot. So, sini nga week, no, ginapangabay gid namon ang mga followers man naton sa Cap Inday France, nga magasubaybay sa mga photos sa mga gwapahon naton nga mga kandidata. May magid pang-imbitar kamo nga mga entertainers nga maga-upod sa inyo sini nga Miss Mascara by the 26th? Yes, actually, Kong. Madamo-damo nga mga entertainers ang aton nga ginimbitar para sa aton nga Miss Mansilingan, kag of course ang aton man nga Magsinadya Queen. San uni siya yung Magsinadya Queen? Ang Magsinadya Queen naton para naman sa aton nga mga LGBTQ family. Sa November 24 ni siya ang venue diri man gyapon sa Barangay Gym. So same time lang, alas 5, no, 5:30, magapasulod na kita sa mga matanaw sa aton nga mga beauty queens man. Antes sang inyo highlights on the 27th, I think may ara kamo street dance competition. Yes, balikong ang street dance and arena competition naton sa November 25 ni siya. So kung makita nyo, almost every day may ara kita mga highlights ng mga events bala, mga big events. So, ang matabo sini, bali street dance, masugod sila sa Mais ayon sa Agro High School. Tapos, malakat sila pakadto diri sa gym. So, damo ni ang makakita sa ilang mga performances. Tapos, ang final nila nga destination diri sa gym, i-rate naman na dang ilang nga performance. No? So, amo na nga agin himo ta siya street dance and arena competition. So, pila ka groups or puroks ang magapasakop dire? So far, ang akon nga sa choreographer, no, sa aton nga mga participants, do mga 8 pa lang kabilo. 8 groups ang magapasakop? Yes. Bali, ang natabo diri, gin-open siya naton sa mga different nga mga barangays diri sa Bacolod, pero kailangan Bacolod resident siya. Okay. Gin-mention mo kay Nakap nga mera ka mo mga darts competition, billiards, chess, and iban pa nga mga
sports activities. To those nga luyag magpasakop, kay sino sila ma-coordinate, kag ano ang schedule sini? Yes, actually kung we will be posting by today ang mga schedule final schedule sa aton nga fiesta, labi na gid sa aspeto man sa sports, kag sa tanan man nga willing nga maga-join, pwede mabilin kami number sa aton nga post, kag pwede gid kamo diri ka diretso sa barangay, no, para maka-register. On the 27th, no? On the 27th, amuning katapusan nga adlaw sang inyo sining Magsinadya Festival. Ano ang naka-line up nga activities para dira sa Barangay Mansilingan? So sa November 27, actually, nag-allot gid tayo tiyempo para sa aton nga mga senior citizens kag aton nga mga PWDs. So from 8 to 12 sang aga sa November 27, diri man sa gym, event ini naton para sa mga seniors naton. Kay diri sa Barangay Mansilingan, may ara kita 4 ka chapters. Bakyas, diri sa proper, sa Kabugwason, kag sa Paglaom. So madamo-damo ini sila. That is why hatagan tagid sila sang tiyempo nga maga-celebrar man. And of course sa PWD ang sang nagligad nga mga inadlaw, nag-meet kita sa mga officers man naton sa PWD, kag decide man sila nga mapa-talent competition diri sila. Tapos sa mga luyag man magpa-massage, naghimo gid sila booth para may sa first 10 minutes may libre nga masahe. Tapos succeeding depende na dayon, no? So isa pa gid gali kong isa sa mga pinaka-importante pagid nga event naton ang aton nga bingo, no? So, ihiwaton man ni siya sa November 24, 9 a.m. diri sa gym. So, sa mga mahilig magbingo, labi na gid sa mga taga-Barangay Mansilingan, no? Ari na ang inyong ginahulan. Libre ni siya yung bingo nyo dira? Yes ko. Sa 27 sang gabi was informed nga may ara sang mga banda nga magatukar dira sa Mansilingan. Yes. Amo ni siya ang aton nga pinaka-highlight din nga event. Ang aton nga Magsinadya Kita Party. Magasugod ini siya mga makapasulod kita mga 5:30 sa gabi. Kag basi may ara mga surprise guests. So bantay-bantay gid ang tanan. When you say surprise guest, mga entertainers nga maghahatag sang dugang kolor sa inyong fiesta on the 27th ng gabi. Yes ko. Basi may ara kita mga surprise guests. Pero may mga naka-line up naman nga mga banda nga magatukar. Yes. More than 3 bands ang aton nga naka-line up for the Magsinadya Kita Party. Okay, sige. So we won't take much of your time. Kabalo kong kadamo sa mga inyuman dahil likoton kag Ulo Brown sa barangay. Kap, ang imo sini pag-imbitar sa mga pumuluyo sa Bacolod kag mismo no dira sa Mansilingan sa paghiwaton ninyong Magsinadya Festival starting next week. Mayong aga liwat sa tanan naton nga mga tagpalamati. Sa tanan nga Bacolod nun, kamo ginaimbitahan namon sa amon nga Magsinadya Festival 2023 nga pagahiwaton sa November 21 to 27. Kag of course sa mga taga-Barangay Mansilingan, mga Mansilinganon, attend gid kamo kag magsinadya kita. So madamo gid salamat. Okay, salamat man no kag mayong aga dira sa inyo no. Anyway, sa aton nga mga kauturan, it's 9:57 in the morning. Antes kita mag-wind up no. Last naton nga tupiko subong aga, manugsugod na o tik nakasugod na matamat ang gin-discuss naton sang nagligad nga Biyernes ang pagpatigayon sang job fair caravan dira sa atrium sang SM City no.
So ang ining activity will start 9 a.m. subong aga until 5 o'clock in the afternoon. No? So together with the Department of Migrant Workers and the Office of PESO under Mayor Albi Benitez with Miss Jovelyn Canoy nga coordinator sang PESO office dira. Ginpatigayon naton nga magpangabay sa Department of Migrant Workers nga mag-facilitate kag magpatigayon sang job fair caravan, no? Para sa aton nga makauturan nga luyag mag-apply, luyag gagapangita ubra sagwa sang pungsod, no? So gin-facilitate naton ni for the past couple of months kag amo ni nga gin-schedule naton today, no, para at least ang mga utod naton matagaan access, no, makatagaan access sa pag-apply sa mga kompanya nga naghatag sang services kaangay sini outside of the Philippines. Meaning, kung luyag ka mag-ubra sa cruise ship, for example, or maubra ka sa diin manda nga pungsod sa gwa sang Pilipinas, amo ni ang kaygayunan, no, nga para sa inyo nga maka-apply, which we made more accessible, no? Ikabalo ko, hindi hapos magpangita sang ubra subong nung iban tiga kadto pas Manila para mag-apply ga pangita pa kundiin nga mga placement agency. But in our case, gintingwaan gid naton, no? Gintingwaan gid naton nga madala pinaagi sa Department of Migrant Workers ang mga nagkalain-lain nga mga kompanya, no, para hapos sa inyo, no. Kag although ang ginambal ko last Friday ngati hindi man niya exclusive para sa mga taga-syudad sa Bacolod, no. Hindi man taluyag yang tungod ini siya isa ka programa sa national government, hindi man pwede hindi namon pag-i-allow those sa mga neighboring towns and cities, no. Although ang amon nga priority is of course mga taga diri sa ato na syudad sa Bacolod. But if may ara dira mga halin sa lapit nga banwa or syudad, you are very much welcome, no? Because at the end of the day, ang lugar is just a matter of territorial boundaries, but ang services goes beyond, no, sa aton sini nga mga teritoryo. We have on the line ang aton sini nga PESO coordinator Ms. Jovelyn Canoy to update us kung kamusta na dira subong ang amat-amat nga pagsugod sang job fair caravan dira sa SM City Atrium. Ms. Canoy, mayong aga. Congressman, mayong aga. In behalf ng DMW Regional Office and of course DMW Negros Occidental Field Office and of course PESO Bacolod, ginadayaw kag ginapadayaw gid sang ining activity nga so far kung Greg manog sugod na gid kita bag-ulang gid nag-open ang SM. Medyo lawid-lawid na ang aton pila, ginahulat na sang tanan ang mga agencies naton nga iban. Ginapadayaw sang ining activity nga may ara kita i-offer sa aton mga job seekers for more than 3,000 job vacancies overseas, Congressman Greg. So sa aton una-unang nga istoryahan na may ara kita gina-expect nga 5,000 job vacancies, but sad to say or unfortunately Congressman Greg, ginaprotektahan nato ang ating mga job seekers. Kinanglanon gid naton i-make sure nga ang tanan ng mga agencies nga ma-involve sa sini nga job fair kumpleto ang necessary documents para hindi man matag nga illegal recruitment ang aton activity, Congressman Greg. Okay. Ms. Jov, ano ang mga, as I said, no, ano ang mga ubra nga available subong dira nga pwede applyan sang aton sini nga mga kauturan for outside of the country nga mga lubrahan? Yes, Congressman Greg, madamo diri nga mga job vacancies kung sa diin mga related sa food industry, sa hotel and management, may araman kita nurses, mga medical field, Congressman Greg, skilled workers ang nagapanguna. At the same time, Congressman Greg, may ara man kita mga beauticians, may ara man kita mga
Ang aton mga LGBTQ community, Congressman Greg, pagkatandugon man dire ang aton mga service crew, kung sa diin may mga experience na sila sa mga food chain diri sa Pilipinas, dako gid ang ila tsansa, Congressman Greg, may ara man kita mga factory worker, may ara man kita sa construction, Congressman Greg. So technically, Congressman Greg, gintandog ang tanan nga sektor sang unemployed naton nga mga kauturan as we speak. May ara man kita mga house cleaners, may mga housekeeping nga mga eksperyensya, Congressman Greg, may ara gid kita sa sini nga activity naton subong. At this point in time, pila ka agencies or companies ang ara dira kagamotong gid-mention mo kina nga open around 3,000 jobs for outside of the country. Yes, Congressman, may ara kita 12 ka agencies nga ginapaabot sa sining adlaw, sila na ang mag-offer sa aton sa more than 3,000 job vacancies. At the same time, Congressman Greg, daw 5 sini sa ila naghalin dito sa Manila, nagkadto diri sa aton activity para i-offer sa Bacoleno and even sa Negrosanon ang aton subong nga mga job vacancies, Congressman Greg. Again, at least ini siya in partnership with the Department of Migrant Workers, and we can assure sa tanan nga mga aplikante nga ang ining mga placement agencies or companies nga ara dira naglabay under the scrutiny and careful evaluation sa aton sini Department of Migrant Workers nga wala iya sang agency dira nga makasulod o kumpanya nga nagsulod na questionable, kundi ang tanan are legit companies duly scrutinized and approved by the Department of Migrant Workers, Ms. Jov. Yes, Congressman Greg, in fact, may ara kita mga naistorya nga mga walk-ins kanina nga nagtintrano pa. Mas kampante sila makadto sa mga amuning activity nga nag-agigit sa gobyerno, Congressman. It's because kabalo sila, they are well protected, and at the same time, kompleto ang mga papeles sa mga agencies nga gina-involve nila, and at the same time, legit gid ang mga authority to practice ang tagsa ka mga ahensya, Congressman Greg. So before we wind up, again, Ms. Jov, siguro ang imo na lang nga pag-imbitar sa aton nga mga kauturan sa bilog nga syudad sa Bacolod, and even those outside of Bacolod City, no, until what time ang aton nga job fair caravan dira sa SM City, and ano again ang ilang mga kinanglanon nga dalon, ano ang proseso dira, ano kalawig magpila, ano ka ang extent sang ila sining itinerary dira, Ms. Jov? Yes, Congressman. So in behalf sang Department of Migrant Workers, Presto Bacolod, and of course your office, Congressman Greg, and of course ini nga activity in pangunahan man sang aton Congressman Greg sa Taya, of course Ma'am Glenda ang aton RD, and of course Mayor Alvin Benitez for Presto Bacolod. Gina-imbitar ginamon ang tanan nga madagutan sa imong programa, Congressman Greg, na magkadto sa main atrium sang SM City Bacolod. Halin subong nga aga, ongoing na kita hasta alas 5 sang hapon. Gina-encourage kita mo ng tanan nga magdala sang ila updated nga passport kay doon mo na sang pinaka main requirement. Madamo nga resume, although ga-offer ang Presto Bacolod sang free nga printing kag photocopy diri sa SM area mismo, tani hindi nato inipag uyangan nga oportunidad nga ginhatag sa aton sang DMW, sang office ni Congressman Greg kag sang Presto Bacolod, and hoping maka-reach na or ma-reach nato ng target, and kung hindi man nato napilinan ang tanan ng mga job vacancies, at least tani maka 50% kita in order for us to really deliver the purpose of giving employment to unemployed sector, Congressman Greg. So, thank you very much, Ms. Jovelyn Canoy. Halin sa aton sining PESO bilang PESO coordinator, no, under the office of Mayor Albi Benitez. So again, sa aton nga mga kulturan, wala kita sang tinion nga nabilin, no. Gapasalamat kita sa inyo sining nga pagupod, no, ang ongoing dira nga job fair caravan. If I'm not mistaken, I think this is the first time nga ang Department of Migrant Workers nagpatigayon sa sining job fair caravan diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So until
Our next edition sa aton palatuntunan next Friday ini si Greg Gasataya. Nagapasalamat gid sa inyong pagupod and have a pleasant and safe weekend sa inyong tatanan. Salamat gid, mayong aga. After 22 years, kitaliwat ang magabalik sa radyo. Ini si Greg Gasataya, nag-aimbitar sa inyo tagsa ka Biyernes, 9:30 to 10 a.m. sa Bombo Radio Bacolod sa aton programa Ang Kampiyon sa Serbisyo. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Dugang nga impormasyon